Chris Aquino nag-apilar sa iya fans nga buligan siya sa pagpangamuyo para sa ikaayong lawas. Kasama mo sa balita, enter nagikan sa CPO Chelsea Sermonia. Liwat ka nagpangayo sa pagpangamuyo si Chris Aquino, nagikan si iya fans kadungan sa paghatag sini sang update, may kaangtanan sa iya ikaayong lawas. Sa Instagram post sang weekend, gimpasalamatan una ni Chris ang iya abyan nga si Ann Binay kagang iya pamilya sa paghimo sa iya subang nga anak nga si Josh bilang adoptive member sang clan sa ila Mother's Day celebration. Kimpakigbahin sang Queen of All Media nga nagpakonsulta siya sa ikaapat nga doktor sang weekend nga isa ka cardiologist sa University of California, Los Angeles. Kinlaragway man niya ang development bilang isa ka test of courage. Gimpahayag niya nga ipakigbahin niya ang dugang nga detalye kung handa na siya kagong yaran na ang kumpleto nga resulta sang test. Sa subong, nag-apelar siya sa iya social media followers nga kung mahimo, pulikan siya sa pagpangamuyo para sa maayo nga ikaayong lawas para sa tanan nga Iloy kag isa ka brave heart para sa iya. Sang nagligad sa interview kay Boy Abunda, gimpahayag ni Chris nga hindi siya luyag nga mapatay. Kimpahayag niya nga ang mga masundot nga bulan ang crucial bangod madamo siya sang risko nga maagyan sa iya pagpabulong. Sa history sang heart problems sa iya pamilya, kinsiling sang host kag aktres nga mabudlay para sa iya nga makaangkon sang autoimmune diseases. Gikan sa Central Philippine University BA Communication. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo. Radyoman Chelsea Marie Sermonia, Tatak RMN.